Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo. Si Jesus nagsiling sa ila, ako amo ang tinapay sang kabuhi. Ang nagapalapit sa akon hindi nagid pagutumon, kagang nagatuo sa akon hindi nagid paguhawon. Karon nagasiling ako sa inyo nga nakita na ninyo ako, pero hindi kamo magtuo. Ang tagsa-tagsang nga ginahatag sang amay sa akon magapalapit sa akon, kagang bisan sino nga nagapalapit sa akon hindi ko gid pagsikwayon. Tungod kay nag-abot ako halin sa langit, hindi sa pagtuman sang akon kabubuton, kundi sang kabubuton sang nagpadala sa akon. Amo ini ang kabubuton sang nagpadala sa akon, nga wala ako sing madula, sang bisan isa sang tanan nga iya gintugyan sa akon, kundi nga sa akon sila tanan, nga akon sila tanan banhawon sa katapusan nga adlaw. Kay amo ini ang kabubuton sang ako namay, nga ang tanan nga makakita sa anak, kag magtuo sa iya, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, kagakon sila banhawon sa katapusan nga adlaw. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Padayon kita nga nagapamalandong sa mga spiritual principles nga ginatudlo sang aton Santo Papa Pope Francis sa iya pinakaulihi nga apostolic exhortation March 19, 2018, Gaudete et Exultate. Rejoice and be glad, and the call to holiness in today's world. Una gid hambal naton nga ang holiness, first spiritual principle, holiness is the perfection of charity. In other words, it's not about outside activity, it's the disposition. It's not activity, it's attitude. So hindi maka-replace an activity kung wala kasing attitude. Holiness sa sulod. Kung kaisa, blanco sa sulod, damo activity mo sa guwa. Pero hindi na guarantee sang holiness. Hindi dayon automatic ang social apostolate sa holiness. Ang mga martir, ang mga santos ginabeatify, hindi sang milagro nga ilaginhimo, support lang ina, kundi isang disposition sa sulod. Ang ginausisa, ang disposition sang santo. Ugaling parang may prueba, kuwaan siya sang prueba sa milagro, nga gina-approve siya sang Dios, gani sa iya intercession, may milagro. Ginakuwaan sang prueba ang iya disposition, holy disposition, sa veneration sang mga followers. That's why kinahanglan, kag ginatanaw gid ang iya heroic virtue, ang iya practice sang heroic virtue. That's why kung i-deklarar ang santos, hindi automatic sa milagro nga base, kundi sa sulod sa iya disposition. Ginausisa, nagabuot bala ini, mapangamuyuon bala siya, may humility bala siya, na pagtsabat huo, may humility, okay, pangayuan nato ng Diyos ang pureba, pagi sa intercession, mangyayo kita milagro. Pero secondary ang prueba sang activity, milagro sa holiness ng tao, sa sulod. So first principle, holiness is a disposition rather than action. Holiness is an attitude rather than activity. That's why ang aton mga activities naghalin sa Christian disposition. Second principle, ang aton holiness unique kay naghalin ini sa aton baptism. Hindi ini self-help.
hindi ini development lang sang enerhiya sa sulod like mga new age movement, kundi isa ka grasya nga halin sa Dios nga ginbaton ang seed sang huli na sa baptism. Kag ang pagbaton mo sa baptism sinang Holy Spirit sang seed, maubra ang Holy Spirit sa imo soul kag naga-unfold siya kung ano ang imo path sang holiness. Tatlo ang path generally: lay, consecrated life, clergy. So diin ka, pabilin ka nga laiko, i-embrace mo ang consecrated life, o kung mapari ka, hindi ka makadungan. Kung pari, hindi pwede laiko nga life, nga path sa holiness. Kung laiko, hindi pwede nga mag-pari. That's why, decide kung anong imo path. Kung kaisa, gusto mo magpari, na-realize mo nga pang laiko ka, tilisensya ka lang sa Santo Papa. Kung isa madre ka na, na-realize mo, hindi ko mangin holy diri how, pwede ka mang kalisensya, pa-dispense ka, mag-laiko. Pero kung laiko ka na kag-married, kag may obligasyon ka pa, hindi ka kasulod sa consecrated life, kag hindi ka man magpari. Plus pila ka adlaw, may mga laiko nga balo, napatay ng ilang asawa halimbawa, kag wala man sila bata, kag mag-decide siya, gusto ko magpari, pwede man na. Pero ma-undergo siya sang special formation. Kasado siya, pero napatay na, balo na, pero pwede siya ka-decide. Depende sa iya edad, depende sa iya health, kag depende sa discernment sang authority kung na mo ini ang iya path. Pero inatanan, ang basis sina is baptismal holiness. So holy kita, pero holiness nga binunyagan. Hindi holiness ang iban nga relihiyon, kundi holiness sang baptized. Basahon ko karon, sugpunan ko karon, another principle na butang diri. To be holy does not require being a bishop, a priest, or a religious. We are frequently tempted to think that holiness is only for those who can withdraw from ordinary affairs to spend much time in prayer. So, hindi lang ni sa pari, pwede man diri sa o sa laiko. This is not the case. We are all called to be holy by living our lives with love and by bearing witness in everything we do, wherever we find ourselves. Are you called to the consecrated life? Be holy by living out your commitment with joy. Are you married? Be holy by loving and caring for your husband or wife, as Christ does for the church. Do you work for a living? Be holy by laboring with integrity and skill in the service of your brothers and sisters. So integrity and skill, honesty and professionalism. Are you a parent or grandparent? Be holy by patiently teaching the little ones how to follow Jesus. Are you in a position of authority? Be holy by working for the common good and renouncing personal gain. Let the grace of your baptism bear fruit in a path of holiness. Let everything be open to God. Turn to Him in every situation. Do not be dismayed, for the power of the Holy Spirit enables you to do this. And holiness, in the end, is the fruit of the Holy Spirit in your life. So, another principle. A holiness is not our work. It's the work of the Holy Spirit. Our work is to give help, to assist people. But the making us holy is the work of the Holy Spirit. So hindi imo ubra. You only put yourself in a situation na maka-work effectively ng Holy Spirit sa imo. That's why you need to pray para mag-ubra ang Holy Spirit. You need to be patient para maka-ubra ang Holy Spirit sa imo. So ang holiness, hindi ka ma-discourage. Hindi na yung ubra. Ang ubra mo ya ang aksyon lang sa gwa. Pero ang disposition sa sulod, primarily, iya sang Holy Spirit.
When you feel the temptation to dwell on your own weakness, raise your eyes to Christ crucified and say, Lord, I am a poor sinner, but you can work the miracle of making me a little bit better. In the church, holy yet made up of sinners, you will find everything you need to grow in holiness. So, hindi ni self-help. Kadamo sa mga self-help book. Useful, of course. How to amuni. Pero kung hindi wala sa Holy Spirit, hindi mo ma-overcome ang original sin, ang weakness. So, ining mga meditation nga wala sang Dios, hindi siya. Makabulig lang siya. Pero hindi ka ma-convert. That's why kinahanglan, may Diyos sa sulod. May action sa Diyos sa sulod. That's why, nabutang diri, the Lord has bestowed on the church the gifts of Scripture. So, sulod ka sa church. Upod ka sa church. Hindi iban nga pamaagi sang holiness. Baptized ka sa church. Mayara nga mga means of holiness. Mga sacramentals. Iba nagagamit sa mga bangkil sang buaya. Pero may holy water naman kita. Iban kung ano pa itong mga higot-higot diri nga mga kung ano-ano itong mga anting-anting. Di may cross naman kita. Kompleto na kita. So hindi na to. Hindi na to ya. Payari na gina-offer ang church ng mga means. Ay, hindi pagiging kontento. Wala mang gasimba. Wala mang gapangalawat. Kakun ano-ano pa itong mga means of holiness ang gina-desire. Nga available na. Nabutang diri. The Lord has bestowed the church the means of holiness in order to grow towards holiness. The Lord has bestowed the church the gifts of Scripture. So, ari na. Hindi ka na kinanglan ito mga himalad-himalad. Ari na. Ari na ang revelation ni Lord. Ari na. Hindi na ka ito magkantuto kay sinuto. Ari na. Basahan lang blang Bible. Ara na nada. Hindi ka na ito magbayad sang 500 pesos to sa maghimalad. Okay. Sacraments. Ara na, may mga means na of holiness. Holy places. Living communities. The witness of the saints. So, hindi ka na kinanglan manghawan pa sang alagyan mo. May nakauna na dira. Pili ka lang nga sulusanto sa imo temperamento. May ara nga sa nagabusong, may ara sa doktor, may ara nga patron sa lawyers, may ara po damo, may ara sa mother, battered wife. Although hindi mo na siya pagsundo na sunod-sunod lang holiness, kundi may pattern ka. Witness of the saints and multifaceted beauty that proceeds from God's love like a bride bedecked with jewels. So naghahambal sa Santo Papa, yes, budlay ang holiness, pero ubra na sa Espiritu Santo, pero gingrasyahan kita, hindi ka mo madismay, hindi ka mo madiscourage, kay ang Lord mismo naghatag na sang means of holiness sa church. Kag kun i-avail mo ina, maghapos ang imo path sa holiness. Thank you, Lord. Kaysa nabudlayan kami mangin holy, pruway na mo nakita ang mga available nga mga means, especially sacraments, especially confession. Kaysa confession, bato na mo ni mo paghigugma. Gabaton kami gracia material. Pumabato na mo ni mo forgiveness sa confession. I-avail na mo ni na kag ang imulawas sa komunyon. Ano pag ito mas mataas the means of holiness sang sa misa. Kaya mo ginapabayaan ni mo simbahan, when you commission us, you give us provision. Amen.